Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 18 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. Oy mga mall, gin manduan sang DILG hindi pagtugutan nga magsulod sa kalanan ang wala mabakunahan. Duha ka mga mamalidao pagkatapos meeting, lain-lain nga bersyon ang ilagin palayag sa media. Mga balita, isyu lokal, Mayor Leonardia nag-isyu na sang Executive Order numero 54. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasag kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo Tambalman sa ubosipon kagilanat tagkaturo si pesos lang produkto sang klinika de Alter. Nagasilig sa mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Damo naman sini ang magareklamo bangod ang mga security sang mall ginpaandaman kag gintawgan sang DILG, Department of Interior and Local Government, suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo bangod proteksyonan ang pumuluyo
sa sulod sang mall, hindi pagpasudlon ang wala mabakunahan. Yanong mayos ni? Kung ato ka na sa restaurant, base kung hindi na masita, kag hindi na bamatayan sa gusto, kag wala mabakunahan. Yang manami sini kung sa entrance pa lang, check up na, hugto na. Diin ang imo sini nga balido, nga nagapamatuod nga ikaw bakunado na. Purtino. Ti damo naman mareklamo sini. Ang iba niya ti magsulod daw, wala pa babakunahan, may kwarta man makaon, hindi mo pa kanon, kay wala mabakunahan. Ano ining nagakatabo subong? Ya istriktohon. Sa portahan pa lang sa mall, istriktohon na. Diin ang imo ebidensya, nagapakita nga bakunado ka na. Kung hindi, ang malain siya mo ni, kung hindi ka bakunado, hindi ka makasulod. Kung makasulod ka, hindi ka makakaon. No, kabudlay, no. Daw kasibod naman sining nagakatabo subong. Daw hindi amo, tanan-tanan na lang. Ang tanan, maalam gid ang Pinoy mo. Ang tanan, ginaimbintuhan. Pag-abot sang tion, kakason malang. Katulad sang fisher. Ay, oo. Ano ining nagakatabo subong? Tiya mo ni ang order. Wala ta mahimo kay order ini sang DILG. Siling niya, kinahanglan may ara na pamatuod nga nabakunahan ikaw para makakaon ikaw sa mga restaurant kagkalanan sa sulod sang mga mall. Sagwa na mo kaon na. Damo madakalanan, sigadigad la. Kus bakulod, sintra market lang Daw wala check. Ay, kabudlay. Daw nabudlayan ako ay ano ini nga plastada subong man. Ang tanan-tanan na lang ginabantayan. Daw hindi man amo. Okay, hindi ka bakunado. Pasudlon ka sa mall. Di mabalaan lang nga nagkaong ka to sa restaurant. Unless nga ang tanan-tanan nga ara sa restaurant may security, kag pagsulod mo hana ka magkaon, kuhaan ka dayon sang pamatuod nga ikaw bakunado. Ay, kabudlay sang pangabuhi, oo. Anay ka daw medyo ligwa na, pismas na lang makasulod sa mga mall, karon ara naman ang order sa DILG, kung hindi ka bakunado, hindi ka makakaon sa sulod sang mall. Antes ka magpa-mall, kaon ka na sa inyo balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
Rider handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Ang masunod nga isyo kag balita idulong sa aton sang Santon Plus. Nakasunod ako sa DY. Duwa ka mamalida, kundi nag-meeting sa Malacanang. Pagkatapos ang meeting, natural niya kantuan ka sang katapo sang media mo. Ang natabo ay hindi amo lain-lain nga statement ang ginpagwa. Unahon ta, si Diwa Party List nga representante si Michael Aglipay. Siling niya sa mga reporter dito sa Malacanang nga si Presidente Rodrigo Duterte nangabaygid sang suporta sang pagbutar kay presidential aspirant Senador Bongo kag nagaapila
nga ikampanya gid ang iya anak ka si Sara sa pagka vice presidente kag natural ang iya kaugalingon sa pagka senador. Diyos, naglabot sa isa pagid ka party list man nga si Mikey Romero. Lain ang iya siling niya. Si Presidente Duterte wala ya maghambal siya na wala siya nag-endorse ni bisan sin uman kay niya ining aton meeting non-political. Sino ni gasugid tuod sa ilaman? Kung nagasugid matuod si Michael Aglipay, hindi maayo ining balita para kay Bongbong Marcos. Hamak mo yang ang ipangabay mo ya, butuhon si Bongo, samtang si Sara, pangabay mo nga butuhon, pero ang iya nga presidente nga si Bongbong Marcos, wala mo ya gin-endorse, kay si Bongo ang gin-endorso. So ang silingon, ang komplikasyon sini, hindi maayo para sa Bongbong Sara nga tandem. Pero kung matuod man, ang palayag ni Congressman Mikey Romero, posibilidad wala diferensya, maayo ang sitwasyon sa meeting. Galing ang pamangkot di sinuni sa duwa ang gasugid tuod. Amo nang dako nga kwestiyon, sinong gasugid kag sinong butigon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsang
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod. Nag-isyo sang Executive Order numero 54 ang alkalde sang syudad sa Bacolod, si Mayor Leonardia angot sa voluntaryo nga pag-usar sang PhilHealth bilang pagsunod sa memorandum sang opisina sang presidente na pitsahan Nobyembre 15, 2021 kag nasaad sa among mando voluntaryo. Opsyonal ang pagsuksok sang PhilHealth sa mga public places sa Bacolod. Ang pagpalayag nga opsyonal, voluntaryo, subong libuton mong syudad sa Bacolod, kahapon naglibot-libot kita, wala na sang kasuksok PhilHealth. Sa mga dalagko nga mall, wala na sa nagasuksok PhilHealth. Gaa, manguti, kapoy mo, bugat, nga daw astronaut ka nga may face mask na, may PhilHealth pa. Pero wala din magtapos ang isyo. Ang produce kag naga-manufacture sang PhilHealth subong te perdido gid. Amo na silang kukapon bla. Lilibo-libo ang produkto hindi na mabakal sa merkado. So ano ang ginhimo sang gobyerno? Subong ginaplano sang gobyerno nga ang tanan nga PhilHealth hindi pag-ipilak kay sagbot inisos di hamak kuro nga pagkasagbot sa bilog nga pungsod Pilipinas kun ipamilak ining PhilHealth gani. Ang plano sang gobyerno tipunon kag maghimo sang isa ka proyekto nga ang magamit PhilHealth kay manti ang PhilHealth kundi daw pwede man lang ni matunaw kag gamiton sa lain naman nga mga proyekto. Pero ang masakit dire kay igo gid ang dalagko nga mga manufacturer sining PhilHealth ngani. May tani ko na igo ato lang parmato ang naghatag sang 11 bilyones ang gobyerno nga nagpatuba sining mga PhilHealth kag subuman face mask dito kung tani kay mayo to kay perting iskandalo nga nagluntad sadtong nagaprodukto nga gatasan ginila kumatuod ang aligasyon ang people's money puerte no. So amo ini ang natabo subong gapalibog ang gobyerno kon paano ini himuon kag diin makadto ang mga PhilHealth nga puerte sa pagkadamo libo-libo. Amo na subong nga ginatun-an sang gobyerno kon ano nila paggamit sang PhilHealth nga mapuslan sa lain naman nga mga
proyekto. Pagkatapos ang kakasang bariyer kag iban, ang tanan nga mga ginaplano sang aton gobyerno, temporaryo lang nakabulig, no? Pagkatapos, hindi na mapuslan ba ang gwa sini nga ipilak na lang sa basurahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.